Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang Tino sang Hilubay. Huwag nailain pa. Lamiaw. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. 100.5 OFM. Huwag nailain pa. Lamiaw. Abyan maayong aga dira sa imo kag welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilunggo Daily Light from God's Word radio broadcast. Timprano kita karon kay may kalatuan kita sa South Negros Oriental kag kabay pa nga ini nga minsay makahatag sa inyo sang challenge o kon encouragement sa inyo nga espirituhanon nga pagpangabuhi. Maing aga sa mga kauturan dira sa Hinubaan sa San Jose Sipalay City, sa Kaliling Kawayan, Gilungan Kawayan, Daan Banwa Kabangkalan City, Bantayan B Kabangkalan City, kag dira sa Canlaon City, Negros Oriental. Ang aton pagapamalandungan karon amo ang nanungod sa bitterness o kon kapaitan sang balatyagon sa isa ka tawo. Isa sa mga natabo diri sa Balaan Kasulatan amo ang kapaitan o kun ang bitterness ni Esau sa yautod nga si Jacob. Diri sa Genesis 27:41 aton mabasa kung paano nga si Esau may bitterness o kun kapaitan sa iya utod sa iya nga kapid nga si Jacob. Siling sa English, now Esau hated Jacob because of the blessing with which his father had blessed him. And Esau said to himself, the days of mourning for my father are approaching. Then I will kill my brother Jacob. Gindumtan ni Esau si Jacob tungod sa bendisyon nga ginhatag sang iyamay kay Jacob. Nagsiling si Esau sa iya kaugalingon, dali na lang mapatay si tatay. Kung mapatay na gani siya, patyon ko si Jacob. Una tabo ini abyan tungod kay ang mga pagpili sang mga tao sa sining istorya ni Esau amo ang material, ang immediate nga kabulusgan sang iya lawas. Ang iyang pagkaon sang soup o konang sabaw lang. Sabaw. Tungod kay siya halin sa init, halin sa gwa, kag siya nakapoy. Sa aton kabuhi, ma-experiensya naton ang mga sayop nga mga desisyon kag mga plano naton sa aton kabuhi. Kag tungod sa aton mga kasaypanan, nagresulta ini sa hindi maayo nga relasyon bisan pagani sa aton nga mga kauturan. Isa sa mga kabangdanan kung nga may
kaakig kag kapaitan o bitterness. Ang isa ka utod sa isa niya ka utod o mga utod. Amoy ini ang mga bendisyon o kon ang pagpakamaayo, blessing, kag panublion halin sa mga ginikanan. Busa, importante nga aton dumdumon nga ang aton utod, manghod, magulang, ang aton paryente, aton pamilya, kag subong nga mga Kristohanon, ginhatagan kita sa Ginoo sang balaan nga Espiritu agod nga kita makapasaylo, makapatawad sang ilang mga sayop, mga sala, kag mga kalapasan. Diri sa Esther 5:9, ari naman diri ang istorya nanungod sa kay Haman. Esther 5:9, and Haman went out that day joyful and glad of heart. But when Haman saw Mordecai in the king's gate, that he neither rose nor trembled before him, he was filled with wrath against Mordecai. Sa sinang adlaw, malipayon si Haman nga nagwa sa palasyo. Pero naakigid siya sang makita niya si Mordecai sa purtahan sang palasyo, nga wala man lang nagtindog o kung nagpakita sang pagtawad sa iya. Kita maka-eksperyensya sang kapaitan o bitterness kung aton tugutan ang aton kaakig, ang aton nga hatred, amo ang magadumala kang magakontrol sa aton nga kabuhi. Siling dira sa isa ka bahin sa bala nga kasulatan, hindi ninyo pagpasuba ang Espiritu Santo sang Dios. Kaya ang Espiritu Santo amo ang tanda nga kamo iya sang Dios, ka garantiya sang pagtubos sa inyo sa palabuton nga adlaw sang paghukom. Sikwayan ninyo ang tanan nga pagkalain sang buot, pagkamainiton sang ulo, kag ang kaakig, hindi na kamo magpamuyayaw, ukon maghambal sang malain kontra sa isa kag isa. Ukon magdinumtanay, sa baylo, magmaayo kag magmalulo kamo sa isa kag isa, kag magpinatawaray kamo, pareho sang pagpatawad sang Dios sa inyo, paagi kay Kristo. Ang aton ginbasa makita sa Efeso Kapitulo 4, versikulo 30, tubtob sa 32. Abyan, kita may kaakig, ginatawag naton nga kapaitan o bitterness. Sa suliton ko, kung aton gintugutan ang aton nga kaakig, ang aton hatred sa pagkontrol sa aton. We become bitter when we demand our ways and stop forgiving and forgetting. We would do well to remember that God has forgiven us despite our continual sinful tendencies. Ano ang basis sa aton pagpasaylo sa aton mga utod? Amo ini, kay kita nga mga makasasala, ginpasaylo sang Amay tungod sa ginbuhat, sakripisyo, pagpakamatay ni Ginoong Hesus para sa aton. Excuse me. The basis and the reason why we should forgive brethren, people, because first of all, we were forgiven by God Himself. Pero sinabalang may utang kita nga binilyon sa aton agalon nga mo ang Dios. Pero nangayo kita sang kapatawaran, sang kapasayluhan, kag iya nga kita ginpasaylo. Sang pagwa naton sa iya nga palasyo, nakita naton na aton utod nga nakautang lang sang 500. Aton siya nga ginliab, aton siya nga ginkuga, tungod kay wala siya kabayad sang iya utang nga 500. So hindi kita mapasalamaton, ingrato kita kung hindi naton pasaylon ang mga tao nga nakasala batok sa aton. Diri sa Hebrehanon 12:15, see to it that no one fails to obtain the grace of God,
that new root of bitterness springs up and causes trouble, and by it many become defiled. Magandam kamo kay basi kon may ara sa inyo nga magtalikod sa bugay sang Dios, kag basi kon may ara sa inyo nga magpanggamo kag madamo ang madalahig. We become bitter by forgetting God's grace, which is showered upon us each day. Paano kita hatag sang kabangdanan nga ang iban nga mga tao mag-bitter o kon mag-angkon sang kapaitan batok sa aton? Diri sa Amos 5:7, of you who turn justice to wormwood and cast down righteousness to the earth. O kamo nga amo ang nagahimo sa hustisya sa kapaitan, sa panyawan, manunggal, kag ginhaboy ninyo ang pagkamatarong dito sa duta. Ang isa sa mga kabangdanan nga kita maging cause sa bitterness sa iban, amoy ni, kung hindi kita matarong, kita unjust, unfair sa aton nga mga dealings sa ila. Ilabi na gid sa mga tao nga imol, kabos, o pobre, kag mga dinaog-daog. Kabay pa kung tani nga sa sininga adlaw, kung may nadumduman ikaw, nga tao nga nakasala batok sa imo. Dira sa imo panguna-una kag sa imo kasing-kasing, dumdumon nimo nga ikaw nakasala sa Dios. Pero iya ikaw nga ginpasaylo. Because of this forgiveness, we were forgiven by God. It is proper for us to forgive those who have sinned against us. Hindi bala nagsiling dira sa Lord's Prayer, forgive us our debts as we forgive those who have sinned against us. Ginoo, amay namon salamat. Ikaw nagatudlo sa amon sang pagpaligon sa amon nga mga relationships. Di lamang dira sa imo, kundi bisan pa sa amon nga isikataw. Hatagi kami sang gugma, pagka mapasinsyahon, kalulot sa amon mga balatyagon, pagpasaylo sa mga nakasala batok sa amon. Ini matuman, pinaagi sa gahom kag bulig sang imo balaan nga espiritu. Kag amon ini ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Madamo gid nga aga dira sa inyo abyan, Brother Cleofi Mulaben, Pastor Emmanuel Manny Estrella, Mads Anang, Titong Akol, Sharon Guerra, sakay Ma'am Aida Diquito Riboho, Jocelyn Kibido Matios. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, ako si Pastor Epafras Acar, nagasiling, ang Dios magauna sa imo nga dalanon, ikaw magaupod sa iya, kay siya nagsaad nga siya magasunod sa imo. Madamo gid nga salamat.